Nagpadala sang appeal si Iloilo City Mayor Treñas sa Interagency Task Force nga ipaidalom sa Alert Level 2 status ang syudad sang Iloilo. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay COVID-19 spokesperson Mr. Jack Kunlo, ginpahayag sini nga ang ginbasihan nga datos sa COVID-19 situation sa Iloilo City ang nagapakita nga nagakadapat lang nga ipaidalom sa mas manubo pagid nga Alert Level status ang syudad. Suno kay Kunlo mahimo nga ang ginbasihan sa Department of Health o DOH sa pag-recommend nga ibutang sa Alert Level 3 ang syudad. Amo ang daan nga mga data antes pa man ang mga ini nagpagwa sa nasambit nga mga alert level statuses. Dugang paniya sa tion nga maaprubahan sang IATF ang appeal sang syudad, mas mapahalog pagid ang ginapatuman nga protocols sa Iloilo City. Yes, because ang mga data naton kagang aton nga mga gitabasihan nga data ang latest, no, up to date. So kung tanahon mo, alert level 2 ang aton yang classification kung mga basihan naton. Problema ang sa DOH, I think daw ang gibasihan nila ang last October 24 ang mga datos pa naton bago sila pagwa sang ini nga mga alert level. So hopefully ma-approve nila kay kung maghambal kita alert level 2, pasok kita ang aton syudad sa mga guidelines ng alert level 2 o kung sa mga basihan kung nga ginabutang ikaw sa alert level 2 nga classification. Okay, in case sir nga ma-approve sang IATF ang aton nga alert level 2 nga appeal, may mga changes pa kita sir sa mga protocols nga ipatuman diri sa Iloilo City kung amo sina? Yes, may mga possible nga mga changes, no? Like for example, ang mga limited face-to-face classes naton mataas na. I think may mga contact sports na nga pwede i-allow. Kag may mga iban pa, no, daw halos daw mas madamo pagid, no, sang mga activities nga i-open. Kag I think sa alert level 2 daw pwede na ang limited nga traditional sabong. Kag iban pa, no, pati ang aton iban nga mga gatherings nga mga mass gathering, no, so ma-increase man na siya. Report nagikan sa Iloilo City Hall, Alex Escalante. Nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera